Level up patrol na! Level up patrol na! Bukas ang Iloilo City Hall sa mga may transaksyon, maluwas na lamang sa Iloilo City Treasurer's Office nga naka-lockdown. Aga pa nagpadulong sa Iloilo City Hall ang 83 anyos nga si Lola Rosita. May iproseso ini nga ID sa Office of Senior Citizens Affairs. Naka-face mask siya kag may face shield pa. Duha ka kinahanglanon nga suksukon sa mga may transaksyon sa City Hall. Kinanglan gid man kay hindi pa nato siguro nga madula gina mo hindi bla kay siya may ara ya nga golpe lang at takihon pa. Sa entrance, may hand sanitizer antes mag-agi sa metal detector nga may thermal camera scanner. May mga space marker man agud maobserba ang physical distancing. Limitado ang numero nga makasulod sa elevator. Iniagod maobserba ang social distancing. Padayon ng transaksyon sa mga talatapan, maluwas na lang sa City Treasurer's Office. Nagsesyon si Mayor Jerry Treñas nga ipaswab ang tanan nga empleyado sang CTO matapos may mga nagpositibo sa COVID-19. We also pray for all those nga naapektuhan, nga kabay pang amligan man sila sa mahal nga Ginoo. May mga nag-positive nga malapit gid sa akon. Apisar bukas ang pila ka mga tratapan para sa transaksyon sa Iloilo City Hall, ginapahanumduman ang publiko nga padayon nga sundon ang ginapatuman nga mga protokol. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Ginapabugal nga Ilonggo product bida sa ginpatigayon nga merkado Iloilo. Pila sa mga ini ang nagsugod sang ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad sang Iloilo. Isa sa mga napektuhan sa ginpatuman ang enhanced community quarantine amo ang manugbaligya sang utan kag prutas nga si Alma Kapilastike gikan sa Banwa sang Leon. Bangod limitado ang pagpasulod kag pagpagwa sang produkto, naapektuhan man ang iya pala nga buhian, kalakip na ang mga mangunguma sang Leon. Gani nagpangita siya sing paagi kung paano sila mabuligan. Ang fruits and vegetables gin-package ko siya with the native baskets. So, tungod kay may ara kami nga existing, may mga barangays kami nga may naga-exist na ni actually ang mga ini nga industry, both the bamboo and the pandan industry sa Banwakang Leon. Mga pang-dessert naman ang produkto sang apat ka mag-amigahay. Nagsugod ang ila negosyo panahon man sang pandemya. Sa nag-start ang pandemic, do iban nga companies nga nagskalita lang ang schedule. So ang amon income nagdugin cut man. So nag-decide kami sang time nga wala kami may ginaobra. Nag-come up kami nga sige why not be nga homemade. Although lain-lain kami products, ang mga friends ko sila gadyaga bake. Tapos ako yung tita ko man, upod ko. Tapos amo na dira nag-start. Sila ang duhagid lamang sa kapino benta nga nagpasakop sa merkado Iloilo. Pagtililipon sa mga magagmay nga negosyante sa Iloilo nga naapektuhan sang pandemya dala sang COVID-19. Iban diri sa ila ang sadtuyara sa industriya sang live events. Merkado Iloilo weekend market is a way for us to help stimulate the economy, no. This is a venue for the new entrepreneurs, sa mga nawad-an bala sa negosyo, especially sa mga event organizers nga nag-turn into home baking, nag-turn into crafts. So, amo ni siya ang venue nga para makalabot sila sa ila produkto sa market. Suportado sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang ini nga aktibidad. The hundreds of people who came here today speak volume of our Bayanihan spirit as Ilonggos. That if we help each other in the midst of very challenging times, we will be able to surpass these trials. Like my father would always say, basta magbinulugay lang kita, malampasan gid naton ang aton panghangkat. Diri man nasaksihan ang Ilonggo film nga gugma. Gintakos sang COVID-19 ang kapag-on sa mga Ilonggo. Tubtob subong padayon sa gihapon ang pagpakigbato sa pandemya dala sang virus. Kag ang paghugpong sa mga magagmay nga negosyante sa Iloilo City, pagpakita sa kapag-on
kag positibo nga karakter sa mga Ilonggo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patron.